station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:50. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:52. Maulanon nga hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, kamusta ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, Sakuto, Malabutan sa ato sini-broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes. A presentation. Petsa utso kita subong ha. Maulano ng atong sini-parahon sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog nga puwersa sa aton news team sa pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Opdan man kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, broadcast engineer Nelmar Madera, opo diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad San Bago, broadcast engineer, chief engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang korman sa silinga palatuntunan, talos lang kada biyernes. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa silinga palatuntunan, ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras 6 minutos na pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes na presentation.
Maululanon ang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Initungod sang LPA nga na monitor ka nakitaan sang Pag-asa 260 kilometro east-southeast sang Davao City, Davao del Sur. Ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ amo ini ang naga-apekto sa Mindanao. Northeast monsoon naga-apekto naman sa Luzon. Alin pa sang aga nga hibi sa aton nga kalibutan, way gauntat ang ulan. Mauntat lang kadali, dugay-dugay, tipo naman galom, kamaghanot naman sa ulan. Sang ugto, may mga pagbaha-baha nga nagluntad sa pila ka bahin sa aton Metro Bacolod, pero dali malamang subside ang tubig. Nagbaha-baha dira sa may dalom sang flyover da sa Madalan Araneta sa Singkang. May portion man nga pagbaha-baha sa Carbik, Mandalagan, kag may portion man nga nagbaha-baha kadali sa Mambulok. Hindi sa Mambulok, brada. Barangay Jess. Kag pila ka bahin sa aton sini nga mga barangay, kung magsigi-sigang ulan, hindi gid mapunggan ara ang pagbaha-baha. Basta gani malain ang panahon kag tiyempo, hindi gid makalipat ang aton nga mga kaaksyon nga nagaista sa pagigaron sa mga kasubaan, mag-ulo aligmat gid sa ginatawag nga pagsaka sang tubig, baha, halin sa aton mga kabukiran nga nagalabay sa aton nga mga kasubaan. Sa aton nga mga motorista, paghalong gid ha, danlog ang dalan, hindi malikawan, aksidente. Maging responderan temprano pa kayo na sa Aksyon Jan Diaz, karambula sang 4 ka mga salakyan. May aksidente man sa area sang Bago City. 10 kanay man. Bo, muni nga, nahinay labi sa pagpadalagan. Ay, kalikiti kung kaysa hindi mo gid malikawan. Ikaw, dala mo pamilya, gahalong ka magdala. Pero may ara iya kung kaysa, hindi makaitanan. Ang imo sugata ka nagasunod, wala nagahalong. Amo na kung kaysa ang halinan sang aksidente. Sa amo nga panahon blang nga mabulubugnaw, matulutugnaw, Sel El Rey kanamit gid ihigop sang mainit nga sabaw. Ha? Nami ni kung mangyapon ka, may tinula ka bla, nga naga-init-init kang naga-indakal, higupon mo ang sabaw. Wow! Kampyon! Kulokan si bida. Uy! Kananam. Amo man yung paborito, Sel El Rey, sang mga manog-inom. Pula nga kabayo, kaglaba lihog. Oh, tapos sobra, amat-amat na, dungka na, kag mag-shot-shot. Bulong sa kakapoy, plus bulong sa katugnaw. Resulta, horagok. Hindi lang magpatama, Toto Andy, Toto Liumar, Tatay Iser, Toto Jojo. Nami gimana drinking session kon hapon bla tapos mubra. Kuan lang, bulong lang sa kakapo, hindi lang magpatawma. May mga tao yung alcoholic na mo. Galuya kung hindi makainom. Nan. Kung makainom, asas. Ano mo lang pasayan nga bago na nagsulod sa punot man. Kapisik-pisik mo. Daw nagabalik ang ila silinga memorya kung makainom. Pag hindi nakainom, kung kisa, hindi mo malikawan, gakablangko man. Importante siya at may sumsuman.
Ayos! Nano mga bulo-balita kabantayan yung dugay report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters, mga balita ngayon na tipon, standby sa observation report sa ato sining nga patrol 2 sa ato sining nga crosswind patrol. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial kada Biyernes ginadala ina ni Action Eden Aboso kaalitan sa umay high value crops kag fisheries sa mga syudad kag banwa nga ginbaha sang bag-ong tuig naglabot sa masobra 17 milyones pesos. Bantayan man ang balita sa New Government Center kon Biyernes dalon nina ni Action Artay Hupon liga ng mga barangay sa syudad nagpasiguro sang nagakaigo nga suporta angot sa handom sang syudad nga madeklarar bilang 100% COVID-free area. Di ko mag 100% COVID-free area ang Bacolod. Liwat nga magabalik ang kapagsik sang halos mga negosyo sa syudad sang Bacolod. Hindi malikawan tungod sa mga protokol nga ginahimo nagaka-afektuhan gid man ang negosyo bisan diin ka man lang. Negosyo nga kung tani makabawi-bawi kag makalibantar man sa pangabuhi sa mga trabahante galing kati kung kaysa hindi mo gid malikawan. May dapat kita sundon proteksyon na hindi kita latnan sang virus nga si COVID-19. Nanong yung mga bulo balita sa nasyonal, pulo pasiplatan tapadya ginaparicall sang abogado sang pila ka mga respondents sa Dasera case. DOST nagapangita sang 15,000 kapartisipante para sa WHO Solidarity Trial sang COVID-19 vaccines. Sa piyakabahin, Korte Suprema limitahan ang mga abogado nga makatambong sa oral arguments sang anti-terrorism law. Sa piyakabahin, Sinopharm wala pa sang final nga desisyon kung bala maga-request agod mapatigayon sang COVID-19 vaccine clinical trial sa pungsod sang Pilipinas. Lalamang ina sa mga dulod-dalag ko nga mga balita sa national. By the way, ang gobyerno lokal sa siyudad sa Bacolod sa idalom ni Mayor Bing Leonardia agpaina sang 300 milyones pesos na posible gamiton sa pagbakal sang vaccine. Hasta subong ang pungsod Pilipinas, wala pa makabaton vaccine. Ang iba niya, tagduwa nakaturok sang vaccine kontra COVID-19. Ato niya nagahangla pa ta, naganganga pa ang aton ba. Kung pasigiron mo ang aton nga DOH Secretary, si Duki, ara na kuno, ara na ay animal, ara layaguro sa hambal pero wala tupa. Ay na ano man ni klase DOH Secretary nga hindi pa ni pagkakaso ni Presidente Duterte. Pulok ang klase DOH Secretary daw wala kagid hangpon siya, daw wala sang klaro ang bala makabakal ang Pilipinas sang vaccine. Ay na ano man nga klase sitwasyon ka pangabuhi ni hulaton tani kung anong dangatan sini
mga congressman kag may mga senador daw hindi na ginanamian niya kay Duki kay puraw lang sugid, puraw lang tikal. Kung ang kilala ko pa ang term ni Maninay Nene Campanyel, tinikil. Lantawon tana. Bogatag 5 ng tingog sa Action Radio Bacolod. Ngayong hapon dira sa pamilya Veya sa Barangay 4 Sipalay City. Halina kay Toto Jonathan Veya. Paring Roger Montalvo. Yan lo GNG na hindi makabatsyag. Night patrol dumasanag pa. Sotel ginis pare Roger Montalvo. Manuel Coda sa Silay may hapon kag sa kay Mr. Mrs. Joseph kag Julie Chua. Talagay check tara ato sa liga patrol to, ato sa liga Coswell Patrol, kamusta hon ta paglibot-libot ni action dyan? Naka amat-amat sila guro na balik sa Bacolod. Ikaw kadamo sa mga aksidente nga gin respond nila ni action dyan. Inilang adlaw baw karambula diri, karambula dito. Ang gwa daw ginamos nga ginbutang sa sulod sang Losong kaginbirahan kahalo. Ari si Action Jam, traffic report. Sitwasyon sa Bacolod, kapila kabahin sa probinsya. Jan, may hapon, please clean. Maulano ng hapon, Action Eric, at sa atong tanan nga mga ka-aksyon, siguro bangod sa mga aksidente, nagluntad sa palibot ng syudad, pinaman kapag taas ng level ng tubig sa mga dalanon, akorteng traffic, subong sa Bacolod, Rodrick sa Ramos Lacson, Durikitabi mo do holiday mo nga nagasinumbali ang mga tao, Durikitabi mo sa mga salakyan, aga-ugtap man gani ang traffic enforcer nga na-assign, diri sa may Ramos Lacson, kaya pertingin ka na mo ang special volume sa mga salakyan. Ang mga salakyan lang halin diri sa may downtown area, pagwa pa north nga sector sang syudad. Ang muling kurtik labang pila galabot diri sa may 80th Lacson Street tumanga daw Starbucks Day. Labot dito sa may Ramos Lacson Action Eric. Wala pa na ha. Kasi may mga salakyan pa nga wala nakalampuan from provincial capital kay dra sa tubang sang Capitol Lagun sa tubang sang bangko dra Lacson Eric pakadto diri sa Lacson. Medyo sinumbalik kag ginutok ang mga salakyan. Sini nga hapon Action Eric bangod siguro sa pag-ulan basta ni magulan nga daan kalabanan na mas ginapili nila nga hindi na magbiyahe kay madudulanlog ang dalanon maulat nga magulo hulaw abi galing kiti pagulaw naman nila masagupa ang karamo sa masakyan nga nagandang bihong sa dalanon. Dari na sa Lacson, kaya gincheck naton bago lang ang Carvic, dali sa may barangay Mandalagan. Yun ang tunatong yung kamutang pinag-sitwasyon, nag-subside na gidman ang tubig. Buti ko wala na pagpaha. Papang Nixon, gano'n taga-tuhod yun ang tubig. Ako na may bangan nga taga-hawak ko na eh. Ganyan, sa report kay Ina, sa This Is My Life, dito mo ito kainan na batin naton, iba nilabot sa tuhod, nga ragay ko sa kalumapaw, sa dito sa mga naubos, sa ubos nga bayan, nagsurek diri sa area ng Carvic. Pero at least nga po, diri sa dalan, kaya na to ya, even diri sa Lacson area sa Carvic, pasulod ka pa lang, ang tubig galapaw ng gitman sa dalan. Pero kisubong nga po, nagsulod sa side, nga rala isa kagamay nga portion, nga doon nagtinir ang tubig, kaya may mo na daluman, kag wala sa tutsan. Amo na guro rason kung amin nag-supon nagyapon nga tubig sa dalan mga ka-aksyon. Pero in terms nga kabilog yung mismo nga road, kisubong nga po, nagsulod sa side na. Actually, hindi na north ang medyo may problema, Drakay na sa may Magsaysay Lacson, pala positive na sa may Lacson Extension, likod na sa Bacolod City Police Office, diretso actually sa may Taytay, ito sa may Magsungay Bridge, nga ang iyan ang lulutsan, pagkato dito sa may Barangay Alihis. Siri nga po, naglapaw mas dalan ang ako nagbaha man dra sa mga area, kung makita nga rin natin kayo na ito kinamsak ng agi ka mga salakyan, bagod sang medyo mataas man ang liberasyon tubig kagdamo sa mga salakyan nga nagalabay dra sa mga lugar. Nakalabay ka mo flyover da sa Kaina sa may flyover diri sa may alagyan sa mga salakyan gikan sa south going north Botsingon alin dira sa may area sa Alihis padulong pa downtown area do dra medyo nagtataas sa liberasyon tubig. Pero drang area di action ekdo gin preparahan ginadara sa
ilabi na ni Sir John Marie Vargas Oo. nga gintinluan gid nila mahimo kay lately basta naggabuubong ulan do hindi masyado tanto amo ginagataas sa libas ng tubig Oo. sa area sa barangay Singkang, especially na sa may magsaysay Araneta nga sa nguna at kada magbaha ekspektaron mo gid iuna mo kadtuan magsaysay Araneta mo. Gani. Pero we will check again, kay na paglabay na mo pabalik kami din sa Bacolod, amo tong sitwasyon kay na. Lantaw na akong liwat sining hapon kung kamusta na. Kay mantik ko lang naton, medyo magulogal umot, sige ako ng panahon, kay na nagdurutaliti, nag-ulan, nag-unpat naman. Duga on-off action, Eric, no? Gani. Dari sa may circumferential road, ang magkinalantaw naton, kung bakit ba may pagtaas sa libas ng tubig, Oo. kaya yung taon naton, ang circumferential, kapinaman na dalawat iwato ng drainage, Yan. so ato ng expectation, basi kayo na gidman, kaga makapasadsay na gilawin sang tubig once magbaha direction, Eric, no? Oo. Kaya subo nga daan, may ginaliwat na madanga kayo sa may circumferential, Nan. dawa yung tatanay nga kayo hanay na mga daan sang drainage action, Eric. Pero anyways, kung traffic situation ng aton pag-aambalan, ang patrol, ari kami karon sa area sa Ramos Lacson, kay na may aksidente, arabe sa Burgos Lacson, Oh. kay na may aksidente, mandiri nga pagsapdiganay sa mga salakyan, amo na basta kay inulan dyan, dapat inay ka lang gid sa pagmaneho sa salakyan. Rush hour Kay pa kala, kay subok lalo si na mapilit Roger ang Montalvo preno, pa. ang salakyan mo gid mapilit sa ibang nga salakyan. Gani. Amo na dapat sa aton nga mga action ang ilang nga dapat sundon action, Eric, no? Oo. Kada amo ginabi sa salakyan, no? Nga nagagutok. Tsaka ito sa may mga sapdinganay, may mga sagidanay mo. Gani, ang kakatabo bi action kay sa danlog gid bi ang dalanon. Oo. May mga incident ka masi ni magpilit ang preno nimo or ano lang dali ang imo nga goma, no? Kay nato lang sa may talok karon hatag na to na balita sila regarding as accident dito. Diri sa man to karason kay ti madudanlog ang dalanon. Oo. Nagpreno man galing kay Tigoro gid kay madudanlog ang dalan so di disgrasya. So dapat tinay lang gid sa mga ka-aksyon. Pero isa ka dalan nga ligwa tiningapon mga ka-aksyon ng era diri sang dalan Locsin. Dalan Locsin aksyon, Eric. Diri sa Locsin at least no di tanto mo sinakaramo masalakyan nga makita naton nga nagalabay diri man sining hapon Oo. from Rizal Locsin padulong diri sa may Galo Locsin diretso diri sa may Burgos Locsin. So kung gamyan na ka private nga salakyan, Oo. kung nalik ka sa downtown area, pwede ka na ligo ka labay diri from Rizal, from Kataslao Abe, liko ka pa wala pa Rizal, Oo. then right turn ka na lang sa may Locsin, di ka na magpalakson nga area, kay ekspektaron mo paglabot mo sa Lacson, Oo. yung ginutok kay manadang salakyan mga ka. Gani. No, dapat ngita ka gid sa pamaagi o kun imo bing makita ko kamusta daw ang traffic situation Oo. ay para dasig imo nga paglambihong downtown area Driado wala gitanto mga salakyan hindi man tanto mo sila kagutok ang trapiko mga kakson ilabi na sa area ang dalan Quadra Locsin sa palibot ng plaza publika kung amo sining oras nagasinumbalik gid man sa salakyan Pero kaya si- katabo mga kakson wala pa lang from Plaza Mart wala from Araneta Oo. kalabanan sa mga pasahero pang sugat na nila sila na mismo nagatabo sa mga pasahero ng jeepney Oo. kaya kung magulat pa sila diri sa puno duway na siguro mga sakay o abi nga may mga available nga mga pulongkuan kay kadamanan karamo sa pasahero basta naginiulan dito na ginagaulat sa mas malapit nga lugar mga kaaksyon kay kung makatsyempo nga may mga available nga mapulongkuan kasakay na ang kalabanan. Kung Dili kita sa tubang Jan? Si paring Roger Montalvo pa niya ti Balocaras hour di Subong Plus nga ti mga salakyan may naga-social distancing mo. ang mga salakyan Oh. disgrasya pag ginay mo May swap ka sa social salakyan distancing ko sila ni paring Roger. Kung nagka-social distancing? Gutok ko no. gagotok kid ako ginater namin pa rin ako maginutog sa Sir Maros lang salakyan no ayun mga kakso na kami sa area sa Dalan San Juan nagkaroon nga po diri nga area from Rizal going to Gonzaga, San Juan, at least light to moderate lamang ang traffic situation. Pero kung paglabot mo na, sabahin diri naman mga ka-aksyon sang Dalan Luzuriaga, San Juan, diri mo na ma-experiensya na mabulubugat nga sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Sa gyapon mga ka-aksyon, nagkapabilin magulogad umo ng aton palibot sa ostrad. Ang aton abiso sa aton para mga ka-aksyon, preparar sa proteksyon sa kaugalingon nila bina. Ang aton mga ka-aksyon nga papauli pa lang sila tagsag ka mga pulian. Siniman nga hapon ay paglabot diri sa may area Luzuriaga, San Juan, silang bunot kaya nagasinulong bali ang mga salakyan. White for survey.
Daway di traffic enforcer sa may Luzuriaga ho. Dito lang guro sa may San Sebastian action na rek ang may naamtang nga traffic enforcer. Mga kaaksyon na wala pinag-sitwasyon sa palibot sa syudad ng Bacolod sa hapon. Iniman nga dalagan sa trapiko ang bugos sila dulong sa inyo sa Dr. Fred's Green Coffee. Sa totalan mga kaaksyon, basta mo sa ning panyampo, namigid man higop sa mainit na kape. Pero kung hindi lang sa una sa utang sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Live report sa Patrol 2, sitwasyon sa Bacolod. Tama mo na, basta mo ni mga oras, kape ka biyernes, rush hour, plus dugangan sa ulan, about nagagutok ba ng dalan eh. Kung hindi ka nakatag gamay nga ligo kag konsiderasyon, kung sa pinulumba ka mo dati sa Gidanay, Santicanay, Bunguanay, resulta, traffic ang iya nga ituga. Muna nga kung may malusot na malang isa kasarakyan, palutsa lang, parang hindi magagutok. Mayara iba niya nga doon, hindi kiblakata, konsiderasyon no? Isa na lang ng palutson mo papalikoon mo, dos-dos kaginti ko di, nagdugang na ang kadugay ka-traffic. Mga tao, kung isa ka hindi makatag sa gamay man nga konsiderasyon mo. Tamo na sa mga salakyan nga nagalalabay sa mga asfaltado lang nga dalan. Kasi basta asfaltado, kung danlog na, inainagig ka mo. Buto na tabo sa talok bago ho. Asfaltado na dati. Kung sa dasiglagan mo, pag-apply mo prino, pag-con, dalhay lang ang guma mo. Tidugangan mo kung ang guma mo bulog. Ti baldabid eh. Muna nga halong-halong ika mo sa pagmaniyo sa mga ano nga klase sang salakyan para malikawanta ang aksidente. Balikan talaga rin sa aksyon dyan sa iya sinibalik ka report ang otini sa ginresponderan niya dito ng aksidente sa area sang Talok, Bago City. May hapon dira sa kay Iboni Butser sang Germany Ara na nakashare na si Iboni Butser sang Germany. Suki gini sa aksyon radyo Bacolod mo. Si Iboni Butser sang Germany. Ang kasi Mario kung nga si Manong Ernesto Cervantes siling niya sa dulid ulan man. Ulan magli sa palya dulid. Kay nung Ernie Cervantes kag sa bilog ida nga pamilya. Ga-monitor gid sa ato nga pagpangalaga. When we come back, report ni Aksyon na boso sa Kapitulo Provincial kag report ni Aksyon Artay Hupon sa New Government Center. Magabalik ang inyo siling palatuntunan pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Balita Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ato sa pagpakalagad may hapon dira sa bilog ang pamilya ni Wilma Cabarles. As always, tigapabati diri sa inyo palatuntunan. I-check na mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Una-on to report gikan sa Kapitolyo, Provincial, Action Ed Nabuso. Standby Action Artay Hupo na gikan sa New Government Center. Una-on to nag-report na parte sa Kalitan sa Ngumay, High Value Crops, kag fisheries sa mga syudad kag Banwa nga ginbahaan sa tong bagong tuig ba mga 17 million pesos man ang iya sini kahalitan nga natuga sining pagbaha-baha nga naghalit sa aton nga mga pananom kag sa aton sini palangaisdaan. Yari si Aksyon na Dinaboso, gina-activate nato ang ilang linya gikan sa Kapitolyo, Provincial. Standby man sa report ni Aksyon Artay Hupo na sa New Government Center. Kabay pa nga mangin 100% COVID-free area ang syudad sang Bacolod. Ang importante da nga sundon talang ang ginatawag nga health protocol. Amo nang pinaka-importante sa tanan-tanan. Alang-alang pa siya kay nagadala pa sa lakyan. Ayo. Sige, sa ilotan na kay Aksyon Artay Hupon, gikan sa nyo, Government Center. Liga ng mga barangay sa Bacolod, nagpasiguro sa mga nagakaigo nga suporta angot sa handom sa syudad nga madeklarar bilang 100% nga COVID-free area ang syudad sa Bacolod. Mo kabay pa, muna nga kinanglan na aton ginsundon ang ginatawag nga social distancing para nga malabot ta ining 100% nga kabay pa nga
mapri kita sa ginatawag nga COVID-19. Amo na ka importante gid para sa tanan, no? Yari sa Action Art tayo pon sa kompleto ka detalye. Sa Silinga Report, line number 3. Action Art may hapon, please come in. May nga po Action Eric Apisar sa Kabudlayan sa mga liga ng mga barangay diri sa sunod sa Bacolod kon sa tuyo bala kagandong nga mangin COVID-free ang bilog nga syudad sa panabuton nga mga inadlaw. Sining niigi nga ng mga barangay president kag summan Councilor Lady Grace Gonzales ang tagsa ka kapitan komitido gid no nga mag-support sa karon nga administration. Amo nang rason nga bisan tihangkat ni sa ila ang pag-convincer sa tao kag pagpakoperar sa tao sa pagsunod sa tanan nga mga health protocol. Dugangan pa sila ngati sa mga LSI nga way masang kontrol yung barangay plus pa nga may pila ka mga medical health workers nga ara sa ila sini barangay nag-reside nga hindi man nila ma-regulate. Pero sunod sa iyati sa karon ang record nga 49 barangays out of 61 isa na sa indikasyon nga nagatrabaho sa gusto kag doble kayod ang ila sining pagkakaupdanan kay tika ba daw ka man Action Eric magluwas siya sa COVID may ara pang ginatrabaho ang barangay sa road clearing operation mo. Dahil siling niya nagasinampaw among trabaho pero isa ini sa commitment kinamon sa liga nga magbulig ya kag mag-cooperate especially nga ginapatihan nga tikon madula na ang kagabay pa matunaw ng COVID-19 at least mabalik man no ang normal nga sitwasyon sa tagsa ka mga barangay. Yari si Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Grace Gonzales. We are expecting for 100% barangays to be COVID-free, no? But hindi na siya the Action Art. I know the hardship sa barangay paano magpa-COVID-free. Sometimes it's beyond our control, no? But with the cooperation sa tanan na pumuluyo, no? Each na pumuluyo mag-cooperate, we can possibly do that, no? Especially the big barangays with the population of more than 30,000, no, mga 50,000 population, it is difficult for us to be the COVID-free barangay. But makooperate ang tanan-tanan. That is possible. Ang ato na kabudlayan, ang operation, no? But nakita naman na more people na nag-sok sa face mask, no? Ang ato na is ang mga gathering, no? So ang subong ng mga positives are output of the gathering last holiday season, no? Action na Erica, portion sa parayag ni Councilor Lady Grace Gonzales. Sila niya, ini mga gatherings, expect siya ng mga pagtililipon, kabay palikawan, gini na, sundo lang health protocol, kay hindi gini imposible nga makuha na to ng 100% nga pagkadula sa COVID, kag mangin COVID-free ang bilog nga Bacolod City. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art tayo kuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ako yung pod ko sa palayag ni Councilor Lady Grace Gonzales, Liga ng mga Barangay President, nga ma-achieve tayo initanan ang 100% COVID-free area ang Bacolod kung kita magbinuligay. Kooperasyon na kinahanglan di mong kooperasyon, binuligay, at ang pinaka-importante diri, sundon talang ang ginatawag nga health protocol. Kaya initanan ma-achieve ta kung ang tanan nagabinuligay. Ang importante di ang keywords, disiplina. Disiplina ang tang kagalingon ta para malikaw kita sa sining virus na COVID-19. So, wala sa imposible. Siling ni Councilor Gonzales, updan sa Bacoleños, ang tanan nga gusto matabo sa lokal nga gobyerno sa Bacolod, hindi posible nga malabot ta ang ginatawag 100% COVID-free ang syudad sang Bacolod. Amo nang pinaka-importante da. Wala na ta sang okasyon, tapos sa buwan ng Disyembre, although nga may mga pulopista-pista naman,
Pero amo nagyapon na panawagan ni Councilor Gonzales kung pwede lang likawan tanay ang mga natawag nga social gatherings. Ang mga pagtililipon-tipon, diit ko na naman ang asahi isang okasyon, ipaiway tarang anay. Kay subong magina atubang pakita nga pandemic. After that, kunway na, balik ta sa kinasadya eh. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:34. Balikan ang signal ni Action Edwin Aboso sa Kapitolyo Provincial. Update kahalitan sa humay, high value crops kag fisheries. Sa mga baro kag syudad kag ginbaan sa tong bagong tuig, naglabot ang kaperdihan sa 17 milyones pesos. Yaring report upon kay Action Edwin Aboso. Line number 1, Action Edwin by hapon. Please come in. Action Eric naglambot sa 7,085,135 pesos na balor sang kalitaan ang gitugaman sang pagbaha sa pila ka lugar dito sa Northern Negros sa itong bagong tuig. Sir Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino naglambot Action Eric sa 11,633,845 pesos ang balor sang kalitan sa mga humay sa anong tanan ka mga local government units nga among syudad sang Sagay, Talisay, Silay, Victorias, Cadiz, kag ang Banwa sang Ibi Magalona. Dugang pa, 4,610,690 naman ang kahalitan sa fishery sa Banwa naman sang Ibi Magalona, kag syudad sang Talisay, kag Silay. Dako man ang balor sang kahalitan sa mga high-value crops sa syudad sang Silay, kag Victorias, nga naklambot sa 2,647,200 pesos. Ginpangabay ni Masculino nga sa piyak ng isa na kaplan niya, hindi na madugangan ang kahalitan sa nasambit ng mga LGU subong man sa ibang pang lugar diri sa probinsya. Pamatinaton si Attorney Japet Masculino. As of January 8, 2021, ang total ta is 17,085,135 pesos. One siya inang for rice. For rice, ang total naton is 11,633,845. For high-value crops, 2,647,200. For fisheries, total ta is 4,610,690. So hopefully ning sa rice nakapakwan sila, nakapa-insure sila. Pero nag-aamuning gina-arrange naton subong sa Department of Agriculture pag sa field rice kung may available kita nga kwan nga seeds na pwede mahatag nga bilang bulig, bilang bulig sa ila. Action Eric, sa initial info pagid mo balantaya naman bangod nga ang may partial info kita nga nabaton nga ang Hawaiian nga suba Action Eric manug awas na ang matagoy bala. Amo ni subong? Action Eric? Subong? Oh yes, Action Eric, ito ipadayon man nga nagaulan. Kag ang Malugo Bridge sa Victorias medyo pataas naman ang tubig, that's why kasi dapat mag-ulo aligmat gid ang aton sini nga mga ka-action ilabi na nga sa weather forecast kay Action Eric mas mabaskog pag-ulan. Siniman nga gabi Action Eric. Hopefully maligwat in Action Eric kag hindi na magdamo lang ulan para hindi na liwat makatuga pa wala pa naka-recover haton sini nga nahalitan nga mga LGUs. That's why nga kabay pa hindi lang tani Action Eric nga magluntad naman ang pagbaha sa the same nga mga LGUs Action Eric o kung sa diin man nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa liwat wala man Action Eric sang bagyo kundi may ara lang sang low pressure area kag IPCZ. Okay. That's why nga may experience kita nga pag-ulan-ulan man subong Action Eric. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox sa unang aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon.
Salamat giraksyon nila boss at amo niyang balantayan naman nato no. Ang mga pagtaas naman sa baha dara sa Northern Negros sa area sang Victorias. Iti tuod lang way gid kwan, way gid sang ano ganun sang untat ang ulan no. Gapinalumba lang ang kwan, ang galom sa baybay kag sa kabukiran ta. Masling ko ti wala bagyo pero ti halong ta kay diri sa city proper yang ulan off and on. Huwag kabaloya sa bukid, puwerte ang balbal sa ulan. Tinali pagsugata kung may taob pang baybay, kang tubi sa bukid, ti awas gini ang resulta baha. Ayos! Magabalik ang inyo sininga para tuturan when we come back. Balik ka report sa ato sininga Patrol 2, Crosswind Patrol sa Ginresponderan Action John Diaz Kaksilante. Yan sa may Bago City. Ina sa pagpanubalik sa inyo para tuturan. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan responsable na pagbalita pagdahil na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalangga
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:47. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipitibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sa pagpakalagad. Balik man ang ulan sa Bacolod. Grabe ang ulan, no? Itom-itom yung galom to sa kwano, sa kabukiran. Kamo nang dasig lang magsaka ang tubig sa tubig baha sa mga taytay nato to sa Northern Negros, oh. Ito dito kanyang sentro sang pagkaitom-itom nga galom. Dugangan, pwede ka balos man ang itom nga galom sa kwano, baybayon ta. Ay, puwerte, oh. Dira sa mga suba na sa Victorias, ha? Ibi Magalona, Manapla. Halong-halong lang kita dira, ulo ligmat na kamo da. Yung nagasaka kung tubig na sa mga kasubaan da, bawa pura palayo lang. Yan na matapos to ang problema sa nagkalahapay ito ang mga humayan value craft specialist to sa bagong tuig 17 milyones to ang kahilita niya karon na rin naman basi ko madugang pag ini sa 17 ay puwera palayo lang. Sige, balikan na nga to sa nga patrol to.
Balikan ta si Action John Diaz, parte siningin komisyon yung naging kadto gito sa Bago City, ining aksidente na nagluntad tungod sa sinimula nga panahon plus ang maduludan lugon nga dalan sang Bago City ba yung aksidente gid. Ano ang follow-up sini sa Patrol with Action John Diaz? John, please come back. Tatlo ka mga salakyan, Action Eric nagkarambola dara sa National Highway, malapit mismo sa Bangga, bala Ajinomoto, Jacob Sampurok Ajinomoto, Barangay Talok, ini nga area, diriman sa may syudad sang Bago, Action Eric. Sunod rin kayo nasa nga interview kay Bago City PNP Chief of Police Major John Joel Batus-Batusan na actually in Toyota pick-up nga amo to kay ng driver nga una naton nga interview nga amo si Jomel Lohario magkatuhay ang nagwa ng investigasyon. Kaya sa itong interview ko na batian sa itong mga kausyon, diri sa Action Radio Bacolod una natin nga yung report, tambal ni Jomel, nag-agaw sa linya ang Kerry, kagulpi na nakibot sa ang ara na sa uluhan niya. Pero sa pag-investigar sa mga kapulisan, na ito kay Ban Action Eric, nga actually ang Toyota Hilux, yung ginamaneho ni Lohario, amuni ang naglapaw sa dalan, kay pagliko ya sang nagkaon sang linya, sang Kerry, Action Eric, kay tiko magliko para dira nga daan sa Taytay Dampi, ang bali Sir Batus-Batusan, kung dasig mo pagpadalagan, ang tendency na kaunon mo itong linya sa mga sanakyan na biyahe, sugata nimo. So natabuak sila pagliko, siguro sa may Taytay, umagaw sa linya sa Kere, pagdito nag-head-on collision sila. Pagkabundugo Action Eric, nagdiretso ining Kere, dito malapit sa may poste, wasak ang kilid mong sa Kere, kapag nakit ng uluhan sila nga portion. Ini naman ang Toyota Hilux, nagtiyog ini sa why siya natumba, nagtiyog siya, pagtiyog yan, naulamid ang isa ka-canter, isa ka-bungo canter nga nagasunod Action Eric. Okay. Na pagka-impact, bangod sa mabastog na impact abi, buka, wasak atong windshield, sining nagasugata man, nga canter Action Eric, kung sa rin sakay ang duha sa mga persona. Labag, open yung canter, no? Paguni, tumagulo ko ang plate number, although temporary pa to siya. Action Eric, and then even ang Hilux, double bago pa man ang Hilux Action Eric, kaya kung nataon to wala pagigani mga gas bing lawas na sini. Ang canter dyan naman yung kasunod sa Hilux nga nabungguan niya man? Hindi, nagasunod sa Kere. Sa Kere. Kaya ang Kere, kagang canter, halin sila sa Bacolod, pakadto sa may Bago. Okay. Ang Hilux, pakadto sa may sulod sa Bacolod naman Action Eric. So naulamit itong canter. So tatlo talang ka mga salakyan ang imbulbado sa aksidente na nagluntad. Ang sabay naman siling Toyota Hilux, wala man sila kaangkon sang kapilatan silang alawas. Ang driver na si Jomel Lohario, kagang iya nga manghod, na si Mark Lohario. Actually, dra lang na sila taga barangay Talok gid lang man. Kag makadto sila sa Bago, may kadtuan sila tani. Ang sakay naman sining Kerry nga driver mismo, kay actually Kerry ni Action Eric, may karga ni sa mga kristal mo kay do delivery bala ka mga kristal nga puro tahot tani. Okay. Ang mga kristal nga window, sliding door na damo nila ginaobra dari sa kay na nagrarapat dala nagkarabuka ang tanan nga mga karga sining nga mga kristal. Ang driver, gindala diri sa may Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital, wala pa nakuhaan sa ngalan sa mga kapulisan. Ang duha naman kay mga sakay sang canter Action Eric, gindala man sa hospital ang duha, pero initially, ang pasahero nagpa-check up lamang kag outpatient na Action Eric. Pero matabo ining si Lohario ang gindetain gid sa kapulisan sa Bago PNP para sa nagkaigo gid sa posisyon. According diri kay Batus-Batusan, once may ara man sinabi nga may istoryahan, magaregluhan ay lang man sila kay di man desidido magpasakas ang kaso, ang matabo mahimo base ti pagwaon man nila, especially kung nag-lapse na ang reglementary period Action Eric. Okay. Yari si Police Major John Joel Batus-Batusan. Investigation on the accident sa Talok. Yes sir, good afternoon. We have a traffic incident maybe 1 hour ago at Barangay Talok sir, boundary ng Bago and Bacolod City. Ano mo involved? Initial investigation revealed sir that the involved vehicles are Hilux, multicab, and a Kia Bongo. So sa initial report sir, sino nga una na
according to the traffic investigator, sir, a Hilux going to Bacolod City overlap the other side of the highway and hit the carry, and eventually the carry hit the Kia Bongo. Actually, batihan si Police Major John Joel Batos Batusan. Salamatan, radagati wala man sa may mga malubha, di nga napilasan dyan, no? Waigid sang may nalalang sitwasyon. Kaya according kay Sir Batos Batusan, minor injuries ang naangkon sining mga persona nga gipangdala sa ospital. Action, Erica. Okay. Amo na lang kiti perting traffic kaina. Pero sa piyak na bahin, giningagaw na ton kuhaan sa advisory ang katapo sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Okay. Nagamonitor man sa Sir John Marie Vargas. According sa iya, ginalagsigaw nga pagpatak sa alas 6, tugtog alas 6, imedya sining gabi, nahimo magmaskog pagit ang pagbunok sang ulan sa Bacolod. Kaya mo na action, Eric, ang advisory nga inanabaton gikan sa may pag-asa. Ang matabo pa si Ridere, ginalauman Manila nga magtaas ang level sang tubig from 6 p.m. to 6:30 p.m. sa mga suba kag mga baybayon kay manti subong taob action, Eric, high tide. Okay. Sa Bacolod. So, ang ila din lang tao nakaprepara na karon ang anong tanan ka mga salakyan kay naka-on alert na ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagbantay sa pinakaulong sitwasyon kung lakat sang panahon. Okay. Ilabi na tao diri kay may mga pila ka mga suba, lagko ka suba sa Bacolod, kaya mahimo amo ni abi kung magtaas ang level sang tubig, ila ginabisuhan ang mga nagatinil sa kilid sang suba, sang mga baybayon, action area, nga mangin alerto gid kag of course subong kung may mga pati kayo nagkaroon yung operation ng DRMO, ilagi na lauman nga kung tani magkooperar para man sa kaluwasan sang tanan. Okay. According diri kay Vargas, kay may mga report sa pagtaas sa level sa tubig sa norte kag sur nga bahin sang syudad, pero according sa iya do mga nuisance lang man nga pagsaka sang level sa tubig kay kag dasig lang man accept nag-subside gilayon. Yari ang advisory sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Expected that the storm subong 1 to 2 hours. Nothing may maulan doon ng Bacolod. So, kapon din doon ulit na storm. Magkibulong pa ang doon. May problema. Mag-respond din kita. Mga pila na sir kasalakyan sa mga sir naka-standby. Nakayano na siya eh. Okay. Isang bigano doon na isa. Okay. Tatlo ka rin yung tatlo ka mula siya. Sir, so far wala pa man area reported nga doon kataas kung sa level sa tubig. Ano kayo na sir ng areas ang na-report sa inyo, sir? Kaya natin nag-download na po sa tingin man authorities plating naman kaya level ang tubig sa may terminal sa may pagkapata may pagkakagawa sa mga base na ako sa may pulupat natin riverside and then ang nagdalong-dalong na nagkuhan na barangay na yan po ang post-1 po. Okay. Model 1 po, okay na. Kaya ito na doon na po. Kaya wait na rin ipag-wait. Okay siya. Ang sa City Mall, madalagan dito sa Buri Road, nagtapa sa tubig kayo na. May 3 kilometers na din yung mga slagyan dito kinatutuhay sa mga itlog na tuhaw. Yung scout na sa may pre-opening ka. Magsaysay. Kaya nagtulog. Hindi na si Ugtog level of truck ko. Okay. All the rest, Gapri Michael, ang Libertad Market, Central Market, Pagkakitaton, Mapidi, Rosario, mga walang government nila. Hindi na muna mag-Ugtog. Bantay lang mga, sir, no? Mga raskil-sigat sa baypay o kung sa may sumaabi. At mo na ito kung sige sa pasibata kung tumijik na kahit na dyan ako. Mga lapay. Mga laptop mo. Mga raskil, sir, no? Traffic na mga district, isang tao mataas ang tubig na about 1.2 plato.
Actually, kamatihan si Sir John Vargas, Executive Assistant sa Sudad sang Bacolod Action, Eric. Ligmat lang, ligmat ang mga balay nga rasigad suba. Gani, amog itong iyang nga gina-advise subong, kag iya panumdom sa publiko, ara sila naka-on alert ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Kaya niya, basta mo rin siyempo, gulpi lang naggalinong, expectaron na, gulpi man magbubo naman action, Eric. So, hindi magpakampante. Hindi ba subong tiga-ulan? Subong naglinong siya. Linong naman siya. Naglinong tabalo Sir Vargas, dapat hindi magkampante. Kaya ang paglinong niya gulpiada lang. Hindi ba lang nga hinanay, action na rin. Kay na, kag-report ko kasi gipatulotalite. Gulpi ng pag-play ko sa voice clip, gulpi naglinong ang palibot, dapat ko namangin na alerto gid. Ang Talisay City, gina-update naton kay kadamo sa mga areas nga medyo nagtaas ang level ng tubig, action na rin. Ilabi na itong mga lugar, balang isang Enero 1 nga nagtaas, for tigil ang pagtaas ng level ng tubig sa tagsa sa mga lugar. So, gina-check ko sa mga Talisay DRMO for further updates and developments, bisan pa ang biktuman sa may sulad sa Victorias, kay mga information na nagipalabot sa Tumbog lamang, do ara na sa risk level, actually, ang tubig na mahimo ba na magtuga naman sa pagbaha, pero hopefully, na magkakanay-kanay ang panahon, kag hindi na maghatag pa sa mga problema, ilabi pagbaha sa pilag ka mga areas, action, Eric. Sa ito na mga ka-action sa mga panahon ng COVID-19 na balatian, aton sa gihapon, ginakabalakan, pabako. Ang kagribot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. For updates sila, bantayan dyan diri sa Action Radyo Bacolod, specialmente sa Action Firing Line. Kaya katutok pa sa action dyan sa pila ka mga lugar diri na posible magbaha-baha, no? Sa Bacolod, extra na kapaghalong sa mga balay natin nga nag-i-star sa paghigaron sang suba. More updates sa lakas sa panahon, tutok lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. So karami para chata ragata, chimpo ko lang na. Po diri sa ato mga patrol, unit reporters in action, nga nagpalakay ko nga po Aksyon John Diaz, Aksyon Artay Hupon, Eden Aboso, ninyo bugin ang ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswell Patrol. Ato nga mga technical partner diri sa studio ay Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa ato nga IT expert Sir El Rey Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sudan sa Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan nila Berboy Action Marlon Hinebaya, talaos na ako dito temporaryo, pero kita karon alas 10 tuto alas 11 Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbaron, nagkasiling salamat gid sa inyong pagpabati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.